tuig 2022. Aksyon! Radio! Pero antes ko magbirada sa pilag kamatupiko ko karon nga nga tutukano, ari na si Aksyon Alvin Graba, timprano pa siya. Dakop ka! Ako? Oo, ikaw! Dakop ka! Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo, dakop ka! Dakop ka! Daog ka promo sa Aksyon Radio Bacolod. May nadagpa na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangod nga, dakop ka! Ari na may winner na nga nadakpan, hindi dakpon para pusasan kundi para premiuhan agapa. Let's have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Alvin, oy, nawagtang si Aksyon Alvin. Daw madisgrasya pang iyang premio sang nagdaugaw. Balikan siya in a short while, alas 6:39 na. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon! Radio! Balikan siya sa ikaduhang nga tion, Aksyon Alvin. Aksyon na artari na, piho na. Piho na, dakop na, arestado gid. Arestado gid sa. O gid siya ni mahimo kay sigurado na gid niya maaresto na gid siya subong kay nadakpan sa subong snark acto nga nagapamati no diri sa area sang Purok ay tikma sinadyaho ni barangay 12 no si Madam may estudyante pa ni Action Art nga ginaasikaso pa. Pero ma'am, naaktuhan ka namon ga pamati sa Action Radio with Action Art. Ano gani pangalan ta ma'am? Milagros Bilyote. Milagros Bilyote ari sa Madam Milagros, pila na edad mo gani? 55. 55 iba ni estudyante. Oo, apo ko. Wow. Oo. Apo niya ni Action Art, no? Pindog na Action Art, no? Ay dili na kita Action Art, pero kami kakatulog pa sa sunod nga mga sa sunod. Ma'am, naaktuhan ta kagapamati sa Action Radio. Ari number 1 batunan yan ayo. Ang regalo sang Action Radio sa imo ang ati mayo nga namag samtang gapangapi ka. Ari pagit ma'am, dugang nga regalo sang Action Radio sa imo na t-shirt mama. Oo. Okay na na, hindi pa ka na siya na? Okay, madam, gid nga salamat Ba, sa Action pati. Radio. Oo, may nalipatan pa ko. May nalipatan pa ko ma'am. Ha? May nalipatan ko. Ano pagid daw? May ano pa ko nung Anong pagidaw? Wow, 500. Wow, Madam, gid nga Berte, salamat Berte sa ka de Action buenas. Ma'am, ari bang batuna ang regalo sa Action Radio sa imo may imo ni bata apo. Apo ko na sa May pagusta. gani, parang Jollibee. Wow, Berte. Ate, sige. Ma'am, kung ikaw ang ama na dakpan, ano maambal mo, ma'am? Madamo gid gali nga salamat sa Action Radio sa Okay. Si Art. Action Art tayo po. Ba, Madamo may gid nga nga salamat gagid, sa imo. Kay ako gid ang nadakpan subong nga adlaw. Ipaaman na si Aksyon Alvin sa imo ah. Among ko man si Nani. Tuwagin ba? Paluwagid. Way kabalo ka perti kumaon ng duana. Gani makita man sa ilalawas Gani man. Gani man. Si ma'am, anong galing pangalan ta, di ba? Milagros Bilyote. Milagros Bilyote Action Art. Ano isak nga purok ni ma'am? Nang Purok Malipayon, Barangay 12. Purok Malipayon, Barangay 12, Action Art. Ano ganin ang mga landmark lapit na? Kilid kita sa San Sebastian Cathedral. San Sebastian Cathedral. Sa ubos, may pa exit. SM. Pa SM ka, pero dili kaya madulog ka pa ni Action Art mo, manaw. Padra ka sa may mga kwanda no, may dululugan nga kwan, nga porsyon. Yes, sakto na Action Art sa may dululugan pagit nga portion along sa exit area sang San Sebastian Cathedral sa may dalan sa Nuwan bala. Okay. So rekta diri sa area sa Barangay 12 bidaksyon na Nani Kirao ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa pagkalab Action Radio. Congratulations
Alas 6:43. Congratulations sa aton sinin winner karon nga daw sa nagapadayon nga plan dako promo sa Action Radio. Life Extension. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila wala sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala. Nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang hapon ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa hapon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kani sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na. Wala makadali ining ang pagbasa ko gani primero, ang paglantaw ko abi ko marites. Ti kabalo ka naman nadaan kumatag nga marites, lalaki ka man o kung babayi. Ang pagtawag si imo kung nagakutso-kutso ka, marites mo. Hindi literal nga basta marites ang ngalan mo, kutso-kutso dira, kag kutso-kutso diro ka na yun. No? Amo na galing ang daw name tag sa imo. Amo na pagtawag, bala ariho, ang balita mo ni.
kundi may ara sang Senate Committee on Finance hearing, may ginibitar nga ombudsman ang apelyido Martires. Ang ngalan si Samuel. No? Actually, hindi siya Marites. Sabi ko, anisling ko ano ni Marites ang ngalan niya. Apelyido, igli Martires. Ang balita, nga may ara siya sang ginbulgar, nga security guard sa gobyerno, waya lang galing gin-mention kung ano nga talatapan pa, kay siling niya ti ginakuan pa namon, no? Hikot pa namon subong ang anuman nga reklamo kon kaso para sa sining security guard, no, sa Sandigan Bayan. Ang talalupang doon di galing ho, nga siling ko na kuning nga challenge, kaya kinalan panindugan ni kag karing malanggaling ombudsman may nakitaan nga security guard sa gobyerno. Can you imagine ang iyagin bulgarding security guard in 21 years siya pag-service or pagpangalagad sa gobyerno nga security guard lang abi? May ara siya pundo sa bangko yado nga 280 million pesos. Samtang ang iya misis, way lang galing maplastad din ni Samuel Martires sang ombudsman kung anong ubra kasawa niya. Pero may pundo sa bangko nga 179 million pesos. Tini nga balita ho, dapat sirisuhon ni kagatagan gid sang nagakaigo nga sentro sang mga talatapan. Kapin pagina mo ni sa ombudsman kung ako ni sa ila, hindi lang ni pag-imaritis kag yun ni committee hearing na lang, abi hipsin yun lang na. O kag gusto nyo nga malimpyuhan, abi pakita ni sumumuluyo nga mapailan kaso ay maluoy man kamo. Kag inang mapamatbatan kay siling ko, basi obra ni suspitsuhan ng tao kay kumugwardya lang siya. Ay takabalo ba si kapulot siya Bulawan? O nagdaog siya karon sa luto? Ti salayan na blamang manggranon siya? Damo ning dako nga angkat karon kay Sir Samuel Martires ang ombudsman. Nung nga kinanglan, kay ni nagbulgar no nagluwa ni siya, may kang tanan sa nagapadayon sa gihapon, nga committee hearing on the 4.7 billion pesos nga mga kwan sumungo, nga mga ginapangayo sa ahensya bilang budget sa 2023. Di siling kubaw, abi hindi nyo na lang na kwan na padira, padakuon pa kag i-blow up nyo pa, kag ipabalo-balo nyo pa das committee hearing. What if abi kung asikasuhan nyo nga airtight ang kaso kung nakitaan ginman nga nagalin ini nga kwarta sindi husto? Kaya siling ko ba siging gamit lang ng duwaman nga ibutangan sa kwartada sila? Diba ha? Para nga mabalaan ni Kunano gid ang exactly ang kamaturan sa sining nga balita. Tiway kita nag-question, ano man niyang size ang trabaho mo, ano mga level na tapusan mo, ang pagmanggaranon niya, way man niya pagayuan sa pagabuhi mo, way man nagapili mo. Ti kabay pang talakayon ini, no, kag kung may pasaka giban nga kaso, kay kuno i-file pa lang nilang kaso sa Sandigan Bayan, bistigaran nyo na in full authority, ara na kamuda sa gobyerno. Dapat tani hindi nga mauna anay nga i-bulgar, ubrahan nyo ang trabaho nyo, kag bang sisaan ko nanugid ini, no, kasi isang nagwa nga balita, para once and for all, hindi magsuspetso kang magwa naman sa pamingsaron sa publiko, kung ano exactly ang nagapalibot sa sining nga balita. Grabe man, no? Siling ko na, no, abi ang madalom sini, paano nakaganar ng tao ni? Siling ko lain bla, igo, may balans ang uli, may harap man niya pamagi kung paano nag-ayuhan sila ni misis niya. Di galing na bulgar ka na imo yan, nabalaan nga nangaduro ka kwarta. Matsyag ko, no, kung nakuha ini o na-acquire nila pagi sa illegal, kag kung ano man nga sa isang trabaho, ti dapat obrahan gid sa nagkakaigong pag-akto para magapangatubang sa isang panumbungon. Hindi lang gid niya nga magtapos mula sa sugilan nun, gasta lang sa mga ligasyon kag pagbulgar, dason ay man ginasikaso, hindi man airtight ang inus ni kaso, at igwa sa ulihi, maritis kidi. Munang dapat imuon, hindi nga magalak kita sang
pagwa pa sini tapos ay man lang gali isang klaro gid no nga investigation pa bla kag ma-file pa man lang sang report sa Sandigan Bayan. Do ka lawlaw, do ka hinaaw. Abi trabaho na, hindi ka mag kuan pa ka muna, no mag hinay-hinay pa ka sa uli at the end of the day, siling ko basi kon initanan ang wa bala tuod. Gwa ni Martires mangin Marites alas 6:54. Aksyon! Radio! Mga trabaho kasubong sa construction. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapo sang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan. Nadri, sa inyo pala tuntunan Action Reports, second portion. Kalagit yung puko hindi lagi magtugot. Pakarunan taniho partikulerabla kay very very interesting man nga tupiko. Bangod nga may ara na cases ang nagros. Ang makulod may aray man nagligad kang may actually recommendation. Dili gani pa siya ani mo why business permit sa makulod mo. No? Ganyan ba lang mga water refilling station. Ti kulira ni hindi niya lahog no kag take note ha. May mga naglabot mo sa akon nga impormasyon nga ang ginakabalakan pag nila mga pumping station no sa masiwa nga malapit na sa may
ginaulaan sa basura kay perte kuno kadelikado kung nali magtahos balas sa pumping station, maglabot dira ang mga naghalalin ni nga kuano duga sa basura. Ay, tini dapat talulupang doon man, no? Pero balikan ko na karon kay very interesting man ini for the health of the public. No, hindi lang bakulod nun kanigrusan nun, take note kaiping tanga lugar ho ang Iloilo nagligad to, may outbreak man sang kolera nga ni. Aksyon! Radio! Di ang ikayang lawas importante niya. Kay pigado ka na ganaan, masakiton ka pa kung di kalamay mo gin. Aksyon! Radio! Galing wala ko tiyempo. Yan, no, may nabilin pa ko na. Hindi na gin magtugot, no? Ang aton sining tiyempo, maka-aksyon. Ubusan na lang to, ya. Life Extension Vitamin D3. Mrs. Ano gani ka, ma'am? This is my life. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali
instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay Blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Fred Salanga. Kung naman aksyon ay hupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.